Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ngayong aga naman sa aton sining magka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Hotline. Karon nga adlaw kadasig lang sa tiyempo naton yari na kita sa Huwebes nga pagpangalagad kag pizza Jess sa bulan sa Marso tuig 2022. Hotline. Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning. Kumusta kamo dira mga ka-aksyon diri sa Negros Occidental? Kag syudad sa Bacolod kagabi tubtob sini nga kaagahon, grabing pagtupa sang inulan. Naong nga nagresulta may pila ka mga lugar nga nagdalom ang tubig pero pasalamat kita nga wala magbaha. Anong pinakamadarag ko nga mabalita nga atong tutukan karon nga aga pero may ari ko karon dugay-dugay ha. Espesyal ini nga bisita suki na sa Aksyon Radio Bacolod kilala kag ti kalabanan diri sining nila kaangayan gid siya no do ka kun mga diri sa amon bala sir sa Bacolod ang tawag sini nya kagwapo ka Senator Joel no. Anong mga dalagko nga balita iya karon nga aga nga aton sinitutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. I-check ta karon ng patrol, mayo nga balita ini bangod nga may-ari diri sang gasoline station nga nagpanubo sa presyo sa petroleum products. Damo ga hambal siling nila basi konsuelo lang na kay sunod nga semana Martes do sobra pulo ka pesos kunong itaas naman. Sitwasyon man sang naunang adlaw sang National Vaccination Day kabahin ini sang Bayanihan Bakunahan Part 4 sa Bilog Pungsod Pilipinas. Sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod di baluon ta karon kun nano ang sitwasyon damo bala nagpadulong sa mga vaccination centers. Independent aspirant Dan Atayde formal na nga ginbaton sang Grupo Progreso nga mangin kabahin sang ila nga team sa palabuton nga pinilian. Transport Organization ari importante iniho man diri sen Joel may ari diri Senator may planong transport group namon di mo untat biyahe no sini nga bulan sa Marso ang meeting nila subong nga daw abot kumadayon ini ang ila ginabuko. Among inaso para pinakamadarag kong balita nga manging kabahin sa atong talakayan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Tub-tub tak na alas 9:30 karon nga aga. Mga naga-monitor na via Facebook Live kag YouTube. Good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginhamtangan wherever you are because of the advent sang social media. Ara sila nga naga-monitor. Hindi na ako magparawig pa kayong bisita ko puwerte kasako damo sa mga lugar. Nga padulungan pa karon nga aga. Joining us live diri sa Studio A sa Aksyon Radio Bacolod. Sa Duanay, pero mila kami, tawganay kami sa cellphone. This time, live na live liwat. Nagkita din kami ulit ni Tess naman. Senator Joel, nice to be back here at Bacolod City, here in Bacolod City. And thank you for having you this morning. Welcome po dito sa Aksyon Radio Bacolod. Magandang umaga po. Good morning, Action Art. Sir, yung microphone natin. Good morning, Action Art. It's so good to see you in person. No? Lagi tayo sa telepono lang. Mayong aga sa inyo nga tanan. Thank you very much. Damogid nga salamat for having me. Karangalan ko po ang muli kayong makasama. Yes, and thank you also for the time na nag-drop by kayo dito sa Aksyon Radio. Sir,
Unang-una po, sa lahat, kumusta po ang kampanya niyo, Senator Joel? Sir Tess naman ang tawag sa inyo. Kumusta po ngayon ang paglilibot natin? Nakakataba naman po ng puso, nakaka-bless wherever we go. Kahit na galing po tayo doon sa Iloilo at dito po ngayon sa Negros, talagang lahat po nararamdaman natin yung suporta, mainit na pagtanggap, at higit sa lahat yung nakarating yung ating mensahe na ang ating advokasya ay trabaho lang at trabaho lang. At nakakatuwa din po dahil yung mga presidential candidates, lahat inendorso po tayo. Vice President Leni Robredo, Senator Lacson, Senator Pacquiao, Mayor Isko, pati si Mayor Sara Duterte. So, it shows na kahit na iba-iba yung kanilang pananaw sa politika, meron silang pinagkakasunduan. Isang bagay, kailangan ng isang testament sa Senado na gumawa at lumikha ng trabaho. Opo. So yan po ang naging tatak ni Senator Joel pagtrabaho sa Senado. Senator Joel, ang trabaho ni Tess naman. Ano po ang mga tinatrabaho nyo ngayon para tulungan ang ating mga manggagawa? Alam mo, Action Art, napakahalaga talaga ng trabaho. Yan yung bakuna laban sa kahirapan. At dun sa tinitingnan natin yun, nagde-de-escalate na yung alert levels. Alert level 1 na ngayon. Sa pag-aaral mismo ni Senator Joel Villanueva, kung magtutuloy-tuloy po ito, kaya nating abutin ang additional 500,000 na trabaho. So magandang balita po ito, kaya kailangan talaga mag-cooperate din tayo. So ito ho ay on top of what we have been pushing for, yung National Employment Recovery Strategy. Ang target po this year yan is 2 million jobs. So kung dire-diretso po ito, magto 2.5 million yung ating target, no? Gaya po nung binabanggit lagi natin, hanggang 2022 lang po ito. So gusto natin maging batas na ito sa ating second round sa Senado. At tuloy-tuloy, no? Every year meron po tayong gumagawa at lumilikha po ng trabaho. Ang isa pang gusto nating ipanawagan, dahil tumataas yung presyo ng krudo, kailangan i-roll out na yung ating subsidy, no? And baka pwedeng tingnan natin kung hindi rin lang naman natin pahihinto yung collection ng excise tax, yung makukuha natin, baka pwede idagdag natin sa mga magsasaka at mangingisda. Kasi 27% ng poverty nandyan. So, importante na hindi sila tamaan ng gusto dito sa pagtaas ng petrolyo. Opo, yun ang domino effect po. Yes. Dito sa amin, basic and prime commodities, talagang mararamdaman namin yung increase. Opo, yung mga mangingisda, halos kalahati ng kanilang gastos ay galing dun sa krudo So, importante talaga na mabigyan sila ng pansin. Yung subsidies, only 500 million. Dapat siguro, I think, in our study sa office, mga dapat 2 billion po yan para hindi masyadong tamaan. Oh, okay. Senator Joel, napanood po namin sa TV yung bagong ads po ninyo tungkol sa mga batas sa pangtrabaho na kayo mismo ang author at sponsor sa Senado po. Ano po ba ang pakinabang dito ng ating mga kababayan? Ang gandang tanong niyan, Action Art. Paborito ko dyan sa TV ad. Yung batas ni Tess naman, yung tulong trabaho law. Yung tulong trabaho law kasi ay hinahanap po niya yung mga walang trabaho. Bakit sila walang trabaho? Kulang ba yung training? Bibigyan ng libreng training, bibigyan ng libreng allowance, transportation, insurance. Ang maganda po dito, Action Art, pagkatapos ng training, mayroong garantisadong trabaho. Okay. Kasi po galing sa industriya yung training. Naalala ko tuloy, nung nasa TESDA ko, dito po sa Bacolod City, si Mark Escora, yung pong dating jeepney barker, PWD. Pero after ng training, nagkaroon po siya ng trabaho. Naging manager siya. Sa BPO? Oo, dito sa BPO, Panasiatic, if I'm not mistaken. So, yun po yung ginagawa natin. No? Yung pangalawa doon, yung First Time Job Seekers Act. Kasi yung First Time Job Seekers Act, marami akong nabalitaan dito sa Negros. Pagka-graduate nila, hindi maka-apply ng trabaho kasi ang mahal ng birth certificate, police clearance, NBI clearance, medical certificate, lahat po. Ngayon, libre na lahat. So, ang daming natulungan, ang daming nagkatrabaho. Last but not the least, Action Art, yung work from home law. Kasi ang daming nasagip na negosyo, ang daming nasagip na trabaho, at higit sa lahat, protektado yung kanilang karapatan. So, yan ho yung mga paborito nating batas na sinalamin ng ating TV ad. Actually, kahit ngayong mga women natin, because we are now celebrating a Women's Month, Yes. yung mga online, pati yung online, nagkiklik,
lalo na naging ano yan naging contribution din yon sa mga ipinasa Sila po ninyo. ang pinakamalaking kliyente ng work from home law. Correct. Kaya mabuhay ang ating mga kababaihan. Happy Women's Month po. Opo. Senator Joel, ano po ang asahan ng ating mga kababayan sa ikalawang termino ng isang test naman na sa Senado, lalo na ng mga taga Negros at Bacolod? Importante sa atin at pinapahalagahan ang trabaho at dapat walang oportunidad na darating sa ating mga kababayan dito sa Negros na walang oportunidad para magkatrabaho, magkahanap buhay, magkanegosyo, maka-access sa training. Yan ho yung gustong laging bantayan ni Senator Joel Villanueva. Gusto po natin isulong yung unemployment insurance. Pag nawalan ka ng trabaho, dapat may insurance. Ngayon ho, meron pero pang regular lang. Tapos 2 buwan lang sa SSS. Dapat 3, 4 na buwan. And hindi lang pang regular, pati yung contractual. Matatandaan yung action art, nilaban ni Tesdaman ang ending-endo. Naging natapos natin sa Senado kaso pagdating sa Malacanang na-veto. Kahit correct, na correct. urgent and priority measure. No? So, nakakalungkot. But ilalaban pa rin po natin yan. Nasa Senado na rin po yung batas, panukalang batas ni Tesdaman na doblehin yung tinatawag na social pension ng ating mga senior citizens. Kasi 500 lang, wala namang mabili yun sa isang buwan. So, dinoble po natin. Nasa Senado na po, hindi ko lang ho alam kung kaya naming ipasa pagbalik, but if in case, ilalaban pa rin po natin yan. Magna Carta for seafarers, yung discrimination sa age, pag nag-a-apply ng trabaho, dapat wala ho nun. No? Lalo na kung walang kinalaman yung trabaho doon sa edad. Kaya yun po yung mga bagay na gusto nating isulong at napatunayan na ho natin. 103 laws na ho yung napasa natin. Magiging 200 laws yan by the end of our first term. Kaya to God be the glory sa mga ginagawa ng Diyos sa atin na sa work sa Senado. Opo. Sana naman yung para sa mga senior citizen na Yes. benepisyo matuloy yun at ang mas maganda siguro, Senator, merong ladderized na pagbigay ng aid sa kanila kasi ang iba diyan pag 100 years old na, lalo na yung mga binibigyan ng diyan, kung minsan hindi na maka-enjoy. Opo. Tama po kayo. Aanhin pa nila yung ayuda kung hindi na nila ma-enjoy. Ma-enjoy. Kaya ho, yun sa batas, panukalang batas natin na nasa plenaryo na, yung mga totally wala naman tinatanggap na sa gobyerno, yung 500 pesos a month is pang maintenance lang ho yun eh. So, napakahalaga na mapasa po ito and nasa plenaryo na po. I'm hoping na pagbalik namin, maipasa. But kung hindi, yan ang unang-unang aasikasuhin ni Senator Villanueva sa second round kung tayo po ay papalari. Yes, so sinabi mo kanina na ito po ang bakuna sa Kahirapan. at ang solusyon po, maging doktor dito na magpupunda po ng mga batas, si Senator Joel po. Sana gusto ko pang marami pa ako sanang mga concern kaya lang medyo kinapos tayo ng oras. Pero Senator, ano ho ang inyong mensahe sa mga taga Bacolod, taga Negros Occidental, mga kababayan natin na nakikinig ngayon, not only here in Bacolod on air, sa mga Facebook followers natin, bakit po dapat ibalik sa Senado, Senator Joel Tesdaman Villanueva po? Action Art, una magpapasalamat ako sa iyo, sa buong Action Family, sa mga kababayan natin dito sa Negros Occidental na nagbigay sa akin ng top 4 spot noong 2016 elections, 445,000 plus votes, and I will always be grateful at sinuklian po ni Tesdaman yan ng perfect attendance sa Senado at maraming batas na ginawa. Ang darating na panahon ay malaking hamon sa atin at kailangan ng eksperto sa paggawa at paglikha ng trabaho. Ito po yung dahilan kung bakit tayo nag-apply muli ng second round sa Senado, si number 61 Tesdaman. Alam ko po na hindi ako nag-iisa sa mission na ito. At ang boto nyo po para kay number 61 Tesdaman ay boto para sa trabaho, para sa masayang pagbabago. Muli po, hinihingi ko po at hinihiling ang inyong suporta ngayong halalan, Mayo 9, number 61 sa balota, trabaho ang trabaho. Senator Joel Tesdaman Villanueva, maayong aga sa inyo nga tanan, madamugid nga salamat. Thank you very much kay Senator Joel Villanueva de Tesdaman, damo ang nabulig para sa Negros kag Bacolod nun. Action Hotline! Alas 8:17, magabalik kita pagkaligan lamang sini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre
sa management sang sining ako nila trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon with aksyon artay hupon until 9:30 pa kita karon na nga aga. Morning lang sa tanan nga nagapadala sa ilang mga mensahe kag mga nagpalabot no sang question kita kuntani kay Senator Joel Villanueva no pero tigaling nakalakat na siya eh. So rigid uli ko na nabasa ang inyo sining mga mensahe. Aksyon Hotline! Okay, padayon na kita. Let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagad. Kagabi grabing mga grabing ulan no. Bisan dito sa amon na lugar sa areas ng Granada, may mga nanubuan nga mga areas nga actually nagtaas kay man tubig pero madasig man lang nga nag-subside, no? Ang palibot sa Metro Bacolod as expected, mayara gid man sang pagtaas no, sang tubig baha. Hindi man gid nga siling nag-alalawas gid bala nga may mga balay pero i-check naton bala may mga reported nga evacuations or may ara sang mga tawo nga gin paidalom sa preemptive evacuation i-check ta na. No, pero ang CDRRE mo since the other week sige ang ila sining proning sang mga puno sang kahoy. No, kapin pagid sa mga eskwelahan mo ni subong ang ila priority. Gusto nilang mawanan na as preparation for the face-to-face instruction. Especially nga may plano 70 ka mga eskwelahan nga magapatigayon sang expanded limited face-to-face instruction. Timayo man na, no? Ang limited face-to-face instruction isa ini ka importante nga kabataan may ara bala sila kun ara sa eskwelahan lain gid mo nga ti may ara kadira interaction may ara kadira sang mga classmates on physical nga makitaay kamo sa tutuod lang because of the pandemic ang iban nga mga classmates sadto during the time nga may ara pa sang face to face ang iban nagakalipat na gani sila mga classmates no, hindi naka-interact kumo nga tindi wise laga kilita ay gid personal. Action Hotline! Ti gusto man nato ni galing kay because of the continuing threat of the COVID-19 may mga school sa gihapon nga hindi dali-dali makabalik sa ila sini handom nga mag face-to-face
instruction. Action Hotline. Pero ibaloon ta kay may mga lugar, no? Notable areas kiman ang Bacolod nga tikon magdamol ang pagtupas sa ulan niya. Nadasig man lang nag-subside pero may mga areas ka nagtaas gid ang tubig, no? Pero dali man lang, daw hindi magid naglawig. Online sa hotline. Online. I-check natin kay Sir John Marie Vargas anong report nila nung natipon may ara balas ang mga preemptive evacuation gipatigayon. Sir John, how are you? Good morning. Hello, Art. Medyo Toyo, good morning. Salamat gid na pulaw-pulaw gid gabi grabing bubuos ang ulan sir. Siling ko daw may bagyo gabi ba? Well, actually, kwan man lang to eh. Amo to lang iyang daw share line. Pero hasta subong pa ni Art kay gamay kasulod bagay nga daw madabol-dabol nga galom. Posible basi aron naman sa ugto gahapon posible ara tagyapon. Anyway, ining kagabi nga pagbunok ulan tang isa ka oras itong kwan namon eh. So ang team namon niya nag-deploy dayon, check namon ang area. Ang naging problema lang kay ng kagahon is that ining barangay 39 kay daw sobra pa lang 15 to na verify nila ka pamilya pero may masaka paguro na kay amo na nang napangwa sa kilid. Triblan na ang barangay sa likod blas ning Grand Regal Hotel blas sa Gaisano. Piyak na da mo ng barangay 39. Lapit na sa DNR office. So may naging dalatos lanay sa barangay hall iban to sa covered court nila da. So amo to kagahon na kwatanan. So may sama ding area nga nagproblema sa yung perennial problem ng pamilya there's right time between Takuling and Alihis. That's a memorial na pagdikuno tong pader to so na sila guro mahalin sila lugar nakapila na sila pa balon nga malin daw hindi magalin mo. Okay. Mga kwan nila mga IBB bla Art. Nang hindi sa balas ka bato bla. So amo na so siguro ba si Chimpon kwan siguro at malin na isa ka pamilya tong na pagwa kita sin tao namon. Okay. So amo na so party ang amon this is the rato sa site para mag-assess kag matag initial nga relief assistance. Para sa atong nahaligtan nga pamilya. May isa na to ka problema kay actually mag-report sa amon ng team leader sa rescue ko ina. May isa to pamilya nga nag-kwantola nag-bilasyon ano kay sa patay bla Art. So tiyang gitpagwa to ang patay tinungtong lang anay nila sa sa cabinet para di malambot yung tubig. Sa din area sir? Sa 39. Barangay 39 mismo. Ang pamilya Tatubang na sa Gaisano City. Likod siya na kundi Gaisano City meron ang Purok Mars no inang hotel da sa likod may suba na damo na sa atang Magsungay River eh. Dragaging suba. Nabala magyam sa Lechonan Country nga suba mo na siya. Okay. Kaya kurbada sa likod siya ng hotel, daraan ng Barangay 39. Okay. So na salba ng pamilya, so nang lungod gin patungtong lanay nila sa kabinet para hindi lang mano, kaya hindi man nila mapasaka sa babaw, no? Kaya hindi masamo bla sa ibang tao. Gani man. Pero pa-check lang to kung anong sistema to kung malana kung lalo nila itong patay nila balik sa ila, pabay ila balay. So nalabot pati itong lungon nga ginabutangan sa patay? Sa tubig? Hindi, man kasi ang gatungtong sa tibasi sa maka kag lumutaw bla at ang lungon. Kin secure na lang si amon team nga mapasaka na lang sa kabinet. Okay. Hindi malambot yung tubig. Grabe, mga eksperyensya. Patay ka na, kadutayan ka pa yung basa sa tubig ba? Anyway, patay ka na, lumsan ka pa. Lumsan ka pa, tuon na. Pero anyway, sir, pilagid ang inyo rough, o kung ang initial nga report, families affected sa Barangay 39? Well, initial na lang report sa akong 15 ka pamilya. 15 ka pamilya? Pero i-verify pa ni Karon. Okay. Kung pilagid ang total, kasi 15. Actually, nagsugod, mobilize ang team naman, lastos kagahon mo, lastos media, no? Kaya pag sugod ulan, amon na standard procedure naman amon ng mga monika ng ulan nga sige munok na damol. Gawa na din ng team, no? So, okay. Nag-full operation sila mga around 3 o'clock. Okay. Sige na to pang hakot mga tao. Kasi naglibot pag-report yung isa ka team nga dito sa SOR. Yung problema sa 29, ting bulingan sa tara ng mga team nga nagkanto dito sa, sa Barangay 39. Aha. Yes. So, atong sa Takuling, atong siling mo kainaga doon natipag tong pader, bali sa kilid suba man ni sila sa Takuling. Suba. Lupit Church naman na ilaya nga lugar. Lupit River naman na ilaya lugar. River, okay. Lupit River naman na iya. So, kapila, actually, hindi sila nga pamilya, kapila na nila pa waningan nga halina lang kamo. Parang, ano nga purok, sir?
Ano gani forok na da, boy? Ang sa Takuling. Base yung sa tupad in GC lang suba da. Oo. Daw puro pag-asa, ablang doon na daat mo. Purok Pag-asa. Oo. Ah, okay. So bali sa riverbank ning ila mga balay? Oo, river, ana sa kilid subagid. Kilid subagid. So ina da nga lugar makonsider naton nga kuan na gid man. Dugay na gid man na determine sa CDRA mo nga do flood prone area, danger zone ina siya dira nga lugar. Actually, do may kapila na mo na o allowed na sila mag-site. May lugar na nila sa relocation site pero galing hindi sila magalin. Okay. Amo na bilang hambal nila nga tindra sa ngailang amo na sa nung buliga balas ka bato bla. So tigaling kiti apo this time ti way na gid sila guro may mo na this time kay tungod ang ilato na hukbongan na tumba na tipagan sing pader. So amo na to guro hindi guro magdala sa tao tigin pagyan ni sin tubig para magalin gid siya. Ay, sos. Pero namin is naguro, sir, ikuan na nagilang, no? Bawalan, nagilang dumilian, nagilang sila makabalik da. Bilang kuan protection man sa ila, ay kitirisgo na karon kung naliliwat masulit nga maanon na gid sila. Kundi lain na ng istorya, ya? Actually, napinahali na sila, na hawa na. Pero 2 weeks, bumalik na maliwat. Diyos. Awan na bla? Daw gatago lang bala balik naman hayaw-bayaw naman liwat. So amon na bala anyway alang taon na atang amon nga sa mga concern is dati reglawon mo na yung mga nabahaan gabi kag ma-secure nila kag makabalik sila panimalay especially to na patyan nga maplasa naman tong pataya to sila balay. Okay. So bali all in all kun pila ni sila sir pamilya man na sa Takuling? Hindi na patyan rin sila sa 39 sila yung napatyan. Sa 39 to atong daw damo nga families, Pamilya, 15. Andito ya daw mga individuals na to silid sa ba? Pamilya ya. Isa lang. Isa lang. So anyway, ini sila sumong sir butang lang sa mga gym nila da. Ang sa 39? Oo. Iban sa health center kag ang ila gym nila may na ang gym nila sa dako na siya nga may kwan ba may covered ka dya. Kag may dingding so daw kakalapad ka pila ko naka-training sila mo. So daw may nga lugar. So anyway, mas may dress lay hindi ta mas la matipon sa isa ka lugar kay base maglatunay naman blasang kwan health protocol pagyapon. Okay. So amo na nga amon kalapad sila gym so bastante hindi ka man sa damo ka pamilya da. So aside sa sining mga to areas, why naging ma-reported nga ba lugar nga ti do nagdaloman kag may mga na-evacuate? Wala na so far kay ang north namon ang Mambulok way kaya libre ang pati SM gani nga kagahon although way man tao way kaya nagdalo mang tubig sa may Panukoy daw wala man kami nangin problema to nga report sa amon Balyamonte daw halos wala man ang dire sa Takuling pakadto sa ospital may lubluhob dire may tubig dalom-dalom. Okay. Gahagunos sa desert pakadto sa may Araneta magsungay mo magsaysay hindi lang common there sa Metro Scout la permanent di agamot anong tapos na kaya hindi PWS niya area hindi na ako mag-entrada ya. Okay. Lakson namon di masyado kaya sige kami continuous in clearing in drainage mo so halos wala na yung problema. Okay, so anyway dira sa area mo singkang da kumusta? Way po ko at kagwa no kay ang team namon bagulan di kami nakita sa Balayman. Tubangan balay ko may ari po ko diya sukurod ng mga 8 pulgadas ang kadalumon sa balay ko, tubangan. Dalom-dalom pa? May ari kay bala mo, amon na diya subdivision, ang guluan siya ni Punong, Blas, Punta, tapos may pato sa Kalong-Kalong. Base ko nakipot naman tumla kasi damo balay dati, hindi naman kumintra sa barangay na yung concern eh. Base hambal sila nga do ginauna ni sir to pang buwangan ang iba ng masapa ang sa aton subdivision dito wala aw. Amon naman ang isa. Teka budlay. Bla mo ang akon amon naging nga timpo amon especially politika do ga sakay do ga kwan ko nimo do nagabutang ka bla sa Talital. Kaling gati given naman nahalin pa sa una sa probinsya si Jumari ka trabaho mo lang niya. Oo. Kaya kung wala ti pa way tayo way gina kaso Tulang naman ta. Oo ikaw pa. Oo na. Anyway, ang siling mo kay na you did mention while ago nga ang ginabantayan nyo within today nga basi may ara paliwat pagtupa sa ulan. Basi sa hapon at kay unless otherwise magliwat ang tiyempo kasi aga pagkuha ko sing kaya kami kada oras yung monitoring.
Kaya na, about 6 o'clock, daw may hanol panganod, pakadto sa aton. Probably about noon or this afternoon na ito pa. Depende na kung mahuyap sa hangin todo, kung nipis siya, hindi na sa magtupa ulan damol. Okay. So kung hindi sa magliwat, basi posible ulan noon liwat sa hapon. Aha. Panapiyo. Sir, gani kay siling ko gani nagliga di nga do hindi pa bala abnormal ang aton sining sitwasyon sa lakat sang panahon. Mag-amo niya nga tiyempo dapat sir ara na kita sa transition period pagkadto sa summer season tani mo. Galing sa amon sa research namon di art ang base short summer kita subong kay ang ulan daw hindi na sakto. Uy, daw mas short summer ta malaban base ulan no. Ina kun hindi magliwat. Kaya nga kung research yung nagligad para binulan daw ang ulan daw posible kaunon niya ng summer season. Pero hindi man ni daw bag. Uno kasi may mga tiyempo mas yung una sa cut short ang aton summer season no tigilin. Oo, sakto na. Okay. Kasi na Santa gani ka ulan Aha. Ako sa bagay when man nakasok iti when maguro prosesyon o kumyara gid man hindi na gid man guro na may problema. Gani man. Anyway, kumusta ang aton sining declogging operation? Sige ni gapon. Sige kami gyapon niya art. Ang last na mo to na imo tong Banago. Blama itong Banago kay na at least antes magbuno ko lang kay na kagahon. Okay. Napadaluma na namon to so dalayon ang tubig alin to sa bata. Puslog pa dagat na. So amo to isang atin na ngagaw namon sa isa ka semana. So at least mayo yung kuan niya. Aha. Ang pagpangutod kahoy sir, ang proning ninyo sige ni sa ning target nga matapos kapin pa mga eskwelahan daw sentro subong. Ang eskwelahan daw halos na tapos. May isa pa kami itong balay sa Alangilan, wala to siya. Doon pa kanya isa to ka balay. Daw uli siya, report ka daw kalayo guro siya. Nakapaglibot to sing grupo nagreklamo sila kay Mayor Bing. So amo to tawag kay Mayor Bing o pwede. Kiti way na ma-report sa amon Pagkatuan naman dako nga sambag nga papas balay niya. So amo nang operasyon na namon bas ito subong adlaw. Okay. So anyway, kuan lang guro, imo sini advisory to the public, especially sa mga lugar nga flood-prone areas or danger zone because sa sining gina-monitor natin nga posible pagtupas ng ulan this afternoon. Well, wala na ito. Polo matyagon to lang ang sitwasyon na to ng panahon. Kung may problema, report lang dahil sa amon ay tawag or nearest police station na barangay official kay barangay kay aware naman sa amon set up. Sila mismo makatawag sa amon kay makaresponde kami. Okay. Pero gaya lang kami na tiyutay nga chimpok yung tao na mo nalinising kagabi sa subukay pa nitulog mo. Ahay. Patulogan na sila masin na walang ka oras. Ayos. Timing na nasa udto karon ma-update ako sa imo sir. Sige. Salamat gid. Okay. Salamat. Sir John Marie Vargas, may affected families, Barangay 39, mga more or less 15 families sina. As to kung pilang translation into the numbers, ang total numbers ang individual, ibaloon talang nagkaroon ng data sa taga Barangay 39 or sa talatapan sang DSSD. May isa man kapamilya sa Purok Pag-asa, Dras Takuling, Action JM, tultulan mo ng Pag-asa, kaya daw ay nano man nga taga Takuling na iya nga, Takuling Court lang na balaan mo yatoy. Din Takuling, no, Purok Pag-asa, i-check na lang nagkaroon na, no, kay Kapitan Liga ng Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales, kung nano ang hatag nila nga bulig, sining isang kapamilya, doon ako na kuno sang pader, yung ginatinira nila, kay ang ila palang abuyan, doon dira sa balas kag batob lang inang nagakuha kang nagabaligya, tindo na tong ban pader. Tiyan mo na, halong gid kita ang isa ka advisory ni Sir John Marie Vargas, halong kita kay kung wala sang changes, wala sang pagkambyo, ang forecast nila, kung hindi paguyupon sang hangin ang subong, nagamat-amat develop kag nagatipon, ang galom sa kalangitan, posible magadala ini sang patupa sang ulan this afternoon. Pagbalik na karon katuan tang patrol with Action Alvin Graba, nag-check siya, baw! Ari, mayo kay may aras ang gasoline station, may gasolinahan, nga nagpanubo sa presyo ng petroleum products ang pamangkot, bastante ba lang ilan sinisupply, nami man tani mapatugong, ina kung may kwarta ka, nga inugtugong, tiyanon mo na karon nga siling mo bisang panubo pa na, kung waay ka man kwarta, o
Alangan mo na baligyang salakyan mo kag ibakal gasolina kag grudo. Action Hotline. Alas 8:53. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Hotline. Good morning lang may lang pagmonitor kay Nonoy Manggubat. Noy, ari ka pagali. Di, abi ko nagpuli ka na to sa
area sa Negros Oriental. Nonoy, manggubat, may lang nga pagpangapi. Tanan nga mga taxi driver, mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, may nga sa inyo, may lang nga pagbiyahe. May nga gaman kay Cecil Minor, happy anniversary kuno Action Radio. Oy, happy anniversary. Halin kay Adrian Ray Forns, gamonitor siya, Cecil Minor, Cyril Valencia, kag Tess Duran. Morning, Ma'am Tess. Michael Casuyon, kag Ronel Baldonado, Winnie Flor de Liz, Borgs Asa, kag Abahito Cesar, Rose Lazo, morning, Edward Alejano, salamat. Araman si Pontesyon. Yeah, good morning, Action Art. Kag Senator Joel, detest the man. Okay. Sinayda Shibata, Nilo Istandera, Mal Cristil, Consuling Valientes, kag Ericson, Romero, Ellen Antonio, kag Erlina Dana, Johnny Barayuga. Salamat sa inyo ha. Sa purok paglaom na siguro ang sa Kilid Girls Home, siling ni Ding Rolio. Parti sa kwan ni Sir Joe Marie Kayna. Salamat kita. Sir Christian Roa Araman, kabonitor dira sa Victoria City, ang Roa Family. Kurt Nathaniel Dalatore, siling good morning. Monitor lang purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat Araman si Bukads, Italabap. Pabalatigin baliskan. Diya kabudlay ba sa akon ba? Ayos. Now let's go back the Saturn program sa last and final stretch. Oy, kundi subong bakunahan, bayanihan, bakunahan, or ining national vaccination, part 4, nga nag-aumpisa subong adlaw until 12, no, sa Sabado. Ti may ara kabataan dira nga gina-invite si Ma'am Ang, 5 to 11 years old, to be vaccinated sa COVID-19. May venue for first dose and second dose. Ang first dose, Ayala Mall, Capitol Central, SM City, Robinson's Place. Maximum slot is 100 kids, no? Ang venue dira, bring your kids to where they got their first dose. Amo na ang advisory. For the second dose, sa Waming, March 10 to 11 man, WNUSTI, Was Negros, March 11 to 12, ang requirements, birth certificate, parents' ID, guardians, authorization letter, valid ID, vax card for the second dose. No? Ang first dose ng dalon nyo da. Note, first come, first serve any vaccinees must be accompanied by parents or guardians. Okay? So may 100 slots subong pwede. Ayos. No problem. Si Jackson Marlon, gali ato sa Isabela, subong panagtagana ito, sa ngayuda, magabiyahe sila pa bukid sa tinungan, no? Galing kayo alang-alang pa man ni kay Jackson Marlon, kaya patinungan pa sila. Anyway, kantuan ko lang si Jackson Alvin, guro Jackson Eden, karon na lang ko ma-update kay Dr. Chris Rungon sa ila sining ginapatigayon nga National Vaccination Day nga naka-sentro actually subong ining National Vaccination Day Part 4 para sa mga booster shots ng mga vaccinees. Ilan tawon ta kung pila ang karon mabakunahan, no, sa karon gadlaw, no? I-check ko lang si Jackson Alvin, Ario, attention kamo kay kun abi ko may kulo kwarta kamo da, ingagaw na kamo nga dan tugong, okay may ara pa sang gasolinahan nga may barato iya nga presyo, no? I-check ta kay Jackson Alvin graba para matultulan nila, no, kay iban diri bisan lawagon do Petrogas balanguna mo. Pero di ining location niya para at least kung gusto nyo magtugong, ingagaw lang kamo to palihog. Para nga magkatugong kung may kulo kwarta kamo sulusubrada. Sige para ma-check ta kay Jackson Alvin kay may ara siya ginkantuan kay ina no, may adjustment. Ang pag-intindi ko do sobra 5 pesos. Pero mas mayugid kon makuha ta kay Action na Alvin kung pila gid ang exact no nga adjustment sa price, no? Si Action Alvin na lang Action Eden, karon na lang siya Dr. Chris, no, kay do lang nagid ang tiyempo ta. Diri kita sa patrol, kumusta?
Din nga magasolinahan di si Action Alvin, nag-full tank na yun mo, pagkita nga nag-us-us ang presyo. Patrol Report! Action Alvin, So na art pwede ka pa gihapon makahingagaw sa pag hasta no oras ni? tubtub ini sa Marso 13 pa aksyon na art no. Marso Actually, 13. Oo, umpisa Domingo. Yes sir, Domingo. Galing ba si kung maubos naman na da patugong kagway naman sila stocks? Amo nang problema pero Na. ang taw ko dako maning gasolinahan aksyon na art ang ginpadulungan naton ang Petro wala sang commercial value action art Petrogas no sa may circumferential road sa barangay Alihis diin nagpatigayon sila umpisa sila sa pagpatigayon sining 3 ka adlaw nga rollback sa presyo. Actually nag-umpisa sila kagabi aksyon na art gin-isla na nila from the original price nila ang diesel 35 35 na lang 55 pesos and 35 centavos per liter as compared mo previous o kung kahapon nga adlaw nga ara sila action art sa 61.20 so kung masobra 5 ka pesos nga adjustment action art sa nga ila sining presyo sa Ila ang gin-us-us, gin-adjust nila? from 61 pesos 61.20 kahapon subong 55.35. 5 ka pesos? Oo, sobra 5 ka pesos. Oh, sobra 5? Oo, sobra 5. Ang ila gani nga gasolina kunti mas kilala nga unleaded bala aksyon na art subong ya 61.20 na gid lamang while ang premium ya 61.95 amuning pula nga ginasiling nila action art Pula. so, dako gid man ang adjustment naglibot man kita sa iban nga mga gasoline station pero wala sang pagbago kundi nagtaas gid lamang aksyon na art no na istorya ta makadali ang ila sining pump boy bala kung saan o nag-umpisa ang pagsaka sa ako na pagnubo o adjust sang ila sining presyo sang gatong suro sa iya mga alas 7 pasado kagabi nakabaton sila sa mando nagikan sa Petrogas National so nationwide gali ni Okay. na art no Bali sila lang so far, no? Gasolinahan, Action Alvin? sir sila lang nga gasolinahan ang nagnubo kag may Tinga nga rollback. pwede, malanggalin nila ni nga mapanubuan. Ang iba niya daw ayaw. Ni man na mag-serve ni action art nga challenge man mo kunti mabala na sa nga iban sigurado ko masaylo ni sila kung mag patughong hingagaw dito man sa area sa nga Alihis action art ang Isa lang na di ka gasolinahan? pangita kami sang iban nga Petrogas action art only Alihis ang nakita naton although dito sa syudad sang Kabangkalan kag Hinigaran even sa Pontevedra may nakitaan nga kadalabay naton may Petrogas pero diriya sa Bacolod amugid lamang ini ang nakitaan ta action art. Ay, sus. Oo. Madalag ko taning Shell, ang Caltex, ambot ko na ano ni sila ya, may adjustment man kay ang ginakwanan ko, ginakabalakan, basi bla pa konsuelo lang ni, kay ang balita nga daan gagwa sumong nga sa palabuton nga Tuesday, basi ma-increase naman kag daw mas mataas pa kuno mo. Action na art sa pagkigistorya naton kahapon kanday Diego Malacad kay Albert Villanueva, Ma'am Tess Catalbas, kaga Ma'am Beth Catalbas rather, kaga ini si Junjun Asis, imining dagko ng mga leader sa sektor sa transportasyon. Lauman by next week magasaka into 10 pesos and 20 centavos. Diyos ko. Oo, inaya by Tuesday. The Okay. following Tuesday na naman, so tako pag 10.50. Ha? 10.50. Sunod nga si Mana, kumadayon. Oo. Tumakon mo na. Pakon mo na yung hambal gani ni Ma'am Beth Catalbas pagpamangkuta the following week masaka na naman maghambal siya ay Diyos ko masaka na naman problema na gid niya gutom on the part sa mga Pinaguro, hindi na naguro kabalibad si Sir Frank na ba si maobligan na gilang sila itong hambal mo pag-interview mo siya last time nga sa Fast Craft bla? Oo, Nung kaya pasaka sila do 25 to 30, di mapunggan mo ba na kung 20 pesos? I mean, pulo ka pesos ang increase? mas dako na gid gani aksyon na art ko parang mo sa 5 pesos nga nag-take effect last Tuesday. So amo na lauman taman kay hampal ni Sir Frank Carbon nga umpisa Webes or
Biyernes nga adlaw, depende sa approval nagikan sa Marina Action Art if in case gid man aprobado ang increase sukot sa pritihan sa fast craft action art. Karon man gani sa hapon magasapol ang ining sektor sa transportasyon para sa ila sining Unity Forum upod na diri action art ang mga ang DepEd, MBCCI, Simbahan, BPO and other transportation organization kag groups diri sa siyudad sa Bacolod sa area sang Doña Juliana Action Art no para sa ila sining Unity Forum alauna ang takna sining hapon Action Art. So magadepende ni karon kung ano mangin resulta dira maibaluan man kung bala magapatigayon sang ila sining 5 ka adlaw nga transport strike. Ay lang transport strike gani, ano gani ang target nila nga date na? Kung madumduman ta action art ang una ning ginpahayag diri ni Diego Malacad, that would be on the last week sa bulan sang Marso. Last week sa bulan sa Marso. Oo, pero wala pa sang exact nga date pala. Basta amo lang ni ang ila sining target so far. I see. So, balantayan ni Action Art kung ano man ang maging desisyon. Pero alam taon taman ni karon kay di ba si makakuha man kita sang sitwasyon dito mismo Action Art no sa lugar sa may area sang Doña Juliana upod na ang mga pumuluyo, especially ang simbahan, sektor sang negosyante, ang DepEd, transport kag iban pa Action Art. Gadi kay tikinanglanon na sa public ka ma-inform kita bakit mo 5 days karon kulang sa lakyan karon anon mo naman? Ani man isa pa na nga problema. Diyos ko makasiling kaya nga ano na lang ni especially sa sektor sa mga sa BPO bala kag iban pa nga Ang BPO may mga kwaniya, may mga service ni sila. Oo, may ara. Ang may ara giman BPO siya nga tiway giman sila sang gina-provide nga service sa employees nila mo. Sir, oo. Ati ang iban diri nga nag-aupo Tricycle na lang niya mo tricycle ni Mr. Diego hindi magupod. Basta transportasyon ti upod yun na. Kay ti kabalo ko may mga striker man yang tricycle eh. Oo, may ara kung gagahon ganit mo. Gani. Oo. Anyway, Action Art, congratulations lang gali sa mga kakilala mo bala, may gumuman. Sino? Newly promoted as Brigadier General. Si Brigadier General Jerry Candido, si Brigadier General Fred Trajeras, kag si Brigadier General Dinaga, tanan nagrense, promoted sila into one rank higher Action Art, no? Promoted sila as General. Daw next in line na lang magamunaranggo mo nga mangin tagpamuno sa uli, no? Yes, Action Art, no? Pwede na sila mag-head sang BFP sa uli, actually, mga regional directors na ni sila Action Art mo. Sa Region 6, si Candido. Region 10, si Sir Trajeras, si Dinaga sa NCR. Inatanan galiahad gikan diriya sa aton sa Negros, especially Bacolod. Now gin-promote kahapon nga adlaw bilang Brigadier General. Okay. Ayos? General Alvin, Action Alvin? Yes, Action Art. Di ko Report na gikan wagtang. sa Patrol sa ini si Action Alvin Grava. Mga ka-action sa din ka man ngabahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline. Salamat gid Action Alvin Grava. Uy, may nga giliin nga gawon ko lang ni sa Virgil Olpinda ho. Gamonitor naman kami diri sa Celine Homes, More Power and God Bless Action Art. Araban si Jimmy Galvez, si MG Abarte. Nya morning Action Art pati pagid abuno, correct na, abuno subong pestisidyo, mangungumagid ti ambot ang Yason Department of Agriculture ni nga bulig may tani ko mahingagaw ni nga ma-release dayon bla para makabenepisyo man ang tawo. Action Hotline. Grabe no, kabudlay gidi i-adjust Evelyn Nipomosino. Ang namuno ko nga kabudayan ni adjust tinang presyo tidugangan pag inikon magsaka pag inapulo ka pesos di ambot ano na lang ning domino effect niya.
basic and prime commodities apektado kiti ang travel expenditures mo, ang gatong mo, transportation expenses. Madugang ka ginaya mo, hindi na pwedeng hindi ka magpamahal dira o kung magdugang sing nabaligya mo lang ani ikaw yung ma-shoulder sin ang negosyante. Hindi ko magtaas ang gatong ni, most probably ang LPG pataasan man na by next week. Ano na lang niya karon man kung nagakulo ka rinderya ka lang nangamuna sa ligan mo. Ang uling mahal man mo, hindi man naglawog ang presyo. Antonio Arellano, Cagrasi, Bolivia, Newtons Law. Morning kay Jack Rivcar, kay Jimmy Galvez. Ay kay Sir Pablito Benedicto, happy birthday kalisimo, sir. Thank you, Gid. God bless kaghalong Gid Permi, no? Pablito Benedicto, happy birthday. Si Bautista LB, patuloy paggawa ko no Sige ga-monitor siya kay Inani Guro. Araman Leia Richelle Pangan, Bilunyo na sa Negros po, Senator Joel. Okay. Sige kay napanigali ang mga mensahe nga naga-pop up po. 1K plus abuno, last time subong 3K plus na, ay tuod, ang isa ka bag. Alin sa isa ka libo ang presyo, nag-imo 3,000. Tining kapabi siya naman. Why na ko obligasyon na to eh? Why na? Ay, very good. No? At least, medyo kuha na kita, no? Ibasahon ko lang di kurong mga nabilin ng mga mensahe o parang at least katamyaw kita kadali. Antes kung magdatako pa, kay why naging kutsyempo, abi. Antonio Arellano, nabasa ko na ni. Salamat gin, no, kay Julita Tano, kag Jerome Garcia. Araman Corazon Sardon, kag Vergi Olpinda. No, Love Piñaranda, siling mo, hello morning, monitor ko sa LC ni sa magsungay, Kofita, o salamat gida. Dira sa kay, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, may agad dira, kag Alex Montesa. No, salamat sa inyo, Melili Uligo, Jinky Jalagdon, amo ng mga suki naton sila ni Christy sa Singapore. Maricon Picauco Herminanda. Salamat gida. Sa binalbagan ko no, gamonitor man si Dodong Jerry kag Jenny Perez. Sa binalbagan, salamat gid. No? Daisy Tiham Toshima kag Lorenzo Saizon. Tol Joy Perfas, musta ko numigo siling utol Dungdong Roger, mati kami sila balay sa Tagig. O regards da, Tol, kay kuan ginato ni dilaw na ta sila ni, no? Kay Toto Roger, no? Dungdong Roger, kag kay Tol Joy Perpas. Happy listening and thank you for monitoring. Regards na sa mga paryente ta. Away naging ko tiyempo galing. Iban ko mga way malabutan ng mensahe, karon na lang sa Action BBB program. Pero antes sumatakop, gariman ko sa inyo tanan aring produkto makabuligin sa inyo. kag Abian. Abian siya, Abian. Okay, salamat gid.
Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din kaman gabahin sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, number